mga kapuso 19 anyos nga ALS student gintiro sang 16 anyos nga grade 11 student sa sulod mismo sang Numancia Integrated School sa Aklan. Si John Sala nakatutok. Nagapabilin sa ICU sa isa ka ospital sa Kalibo, Aklan ng 19 anyos nga ALS student nga si alias Boy matapos ang gintiro sa tiyan sa 16 anyos nga grade 11 student nga si alias Nonoy sa sulod mismo sang Numancia Integrated School kahapon sa aga. Sa investigasyon sa Numancia MPS maindi pag-intindihan ang grupo sang sospek ag grupo sang biktima. Sang naglabutan ay nagtapong ulay ang mga initubtob nga gintiro sang sospek ang biktima gamit ang sumpa kon improvised 12-gauge shotgun. Pagtumbaganay, amo na to dayon ang hindi nga si ICL na according sa ating nga witness, naging kuha sa iya nga bag na amo na ating gingamit niya pagtiro. Pero ang according naman sa si ICL, sir, naagaw niya kuno at gingamit niya kuno sa bihang mga grupo. Nagapatigayon sa Teacher's Day celebration ng buluthuan sang natabo ang insidente. Suno sa principal ulugtasan hindi lang sa buluthuan kundi sa komunidad ang magtimbang ang grupo. Wala ba ang mga records na sa police station na mga yung problema mao nga identify man lang sanda. Bangod may aktibidad aminado si Kabangon nga nangin halog ang seguridad butang nga wala gilayon makita ng armas ang bata. Gin-turnover na sa MSWDO ang mga imbolbadong estudyante kag igapaidalom sa counseling. Magasapol pa ang mga ginikanan kag guardians ang magtimbang ang grupo agot istoryahan ang natabo. Bangod sa insidente mas manginstriktong pagsikyar sa mga estudyante. Maipanawagan naman ang school principal sa mga ginikanan. Ang suporta mga magulang, ano yung dapat kinahanglan gid nga tawan atot oras atong mga tanawon sa natong dukon ano lang ginaobra sa buwat eskwelahan o kusan pa ni malam. Gintinguan sa news team makuhaan sa bahin ng Schools Division of Aklan apang nagpaiway anay nga maghatag sang pahayag. Nagapabili naman nga wala sang klase sa buluthuan tubtob subong adlaw. Upod kay Hans Di Sherto, John Sala. Western Visayas.